Sa Victorias City, Negros Occidental, ginapahayag nga tungod sa pagpangimon, bana ginbuno patay ang iya kaugalingon nga asawa. Yaning balita nga itong gintutuka. Nasapuan na lang nga nagapaligo sa iya kaugalingon nga dugo sa sulod sang Ilabalay sa Barangay 13, Victorias City. Ang 40 anyos si Noemi Biote. May mga pilas initugas ang pagkabuno sa nagkanailaing mga partes sang iya lawas. Sospek sa krimen ang iya mismo, 53 anyos nga bana nga si Henry Biote. Allegedly, may boyfriend din to. Para nagsabi niya yata na makikipag-separate na siya dito sa kanyang husband. Antes pa man natabong krimen, nangin mainit ang argumento sang duha bangod sa ginapasuni may karelasyon ang asawa sa ginaobrahan nga bar. Bangod sa tuman nga pagpangimon, nahimo nga patsyon sang banang asawa gamit ang patalom nga nagalaba sang 17 ka pulgada. Sa pagkakakita namin, talagang marami, multiple stab wounds yung na-incur ng babae. Matapos ang krimen, ginbuno man sang sospek ang iyang adugan. Ginhingagaw ini nga dalon sa ospital apang ginbawian man sang kabuhi. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.